mag-swimming sa tiilan sa Mount Marapara, magkape kag magkaon nga nagatubang sa city view, magpahuway sa matugnaw nga dapya sa hangin kag magtulog sa tent o kun sa treehouse, nakata sa treehouse nga campsite sa Talisay City. Halin sa Bacolod, mga 45 minutes to 1 hour nga drive, makita ang treehouse campsite sa Google Maps. Located ini sa Barangay Katilingban sa Talisay City, sa tiilan ng mismo sa Mount Marapara. Halos sementado na ang dalan, may mga magagmay na lang nga portions ang dalan na hindi pa sementado. Kung aga ka pa or medyo nagatulutalithi ang weather, ini ang pwede mo maabdan. Hear the wind in the trees in winter, like a sweet lullaby, remember, running free as a child with red cheeks, sinking into the snow with small feet. Longest days, wish I could stay awake so I don't miss one snowflake. Pagkabot ang gina, makita o batos na lum, subong, pila pa lang kami minutos. Matamat na nga, zero visibility to ang fog. Napalibutan sang fog ang area. Nami pangapi pero medyo double time lang sa pagpangapi kay kung mag-amo sini katugnaw, dasig lang magbugnaw. Pangkapi nga di nga weather, sir. Tutugnaw. Sartog. Kakang kape mo, sir. 5 minutes, sir. Wala Gani, na dasig lang. Imo to kape yo. Hindi mo na namanan, sir. Kayo dasig lang matong bugnaw. Istorya sa tag-iya nga si Roy Roldan, inang hideout sang ilang nga pamilya sa peak sang pandemic, kay 0 cases ang barangay sadto. Kag, sa nagaganhaga na ang kaso sa COVID-19, ginamat-amat na ilinilabuksan sa publiko. Lockdown bala, sir. Oh, mas safe ka mo di, feeling mo Oo. yung safe ka di. Safety ka gidi, sir. Kaya wala ka di kaingon nga pamalay. Wala man tao may kaklad to. So parang naguan jigal ninyo sa Oo, parang COVID naguan. time. Tapos inang Sang time ni nga ginaubra plan ni sir, dahon nagakalad to mga bikers. Oo. Nga kasalaka nga kataong kapyo. Oo. Hindi mo na-inspire na lang kami, sir. Nasigihon. Nga sigihon na lang. Kaya damdamon na, kaya wala man kami di entrance. Sa una. Sa buong wala ka makabayad ng trans. Wala. Okay. Ang booking lang di sa mo na gina-accept namin. Kung nagatulutalithi, ano-ano man lang ang bagyo man sa katugnaw. Sagada ang level sa katugnaw diri. Nagapanalupsup sa panit ang tugnaw. Pati ang Mount Marapara nga backdrop, nagakadula. Pati ang shoreline halin sa Bacolod, Pacadis, nagakatabunan. Pero kung nag-attend ka or mo-overnight ka sa treehouse dari, sigurado muokgid ang tulog mo. Siyempre kay campsite, pwede makaset up sang tent overlooking sa syudad. Pwede man magrenta sang room for overnight kag ang kwarto mo ara mismo sa treehouse. Makita mo ang tanan sa palibot mo sa pagbugtaw mo. Ang duha ka mga treehouse connected sang bridge. Pwede ka maglatay-latay kag makakadto sa kapihan sa treehouse. Hindi mahadlok. Bakod niyang bridge. Patihan ako bala. Nakaya niya ko gani. Kung for the day ka lang, pwede ka diri sa A-frame nga cottage. Sa likod mo, Mount Marapara na nga view. Kag ang manami diri, kay worth it ang biyahe mo kay ang pagkaon, lutong bahay. Pwede ka makapaihaw sa Bisaya nga manok para itinola. Mismo ang tag-iya nga si Roy ang maluto para sa imo. Paborito man sa tanan ang ilapansit kay dalagko ang serving. Panggrupo, ang molo, sampat sa matugdaw nga weather. Kag para makamulo-move on ka man. Ang sisig, pangduha ka kaldero nga rice. Istorya pa ni Roy, ginamat-amat lang ini patukod. Nagapang-arendo siya sa mga duta sa palibot, kag pinaagi man sa iya trabaho nga MC sa Bulangan, na amat-amat nila patukod ang duha ka mga treehouse. Ang income ko sa Bulangan, haboy-haboy ko lang di. Matamat. Kita ko income sa Bulangan every week, pang niwildo ko sa tawo. Mm. Pag wala naman ko kwarta, patapas ang utubo. Tubo naman. Matamat. Pero matamat lang ni Matamat resulta lang. sa matamat kay pagkuan. Matamat lang ni sir ang treehouse, hindi niya gulpi. Oo. Sa income ko sa Bulangan, ag sa tubo kong income. Kagang isa sa mga paborito sa mga nagakadto diri ang pagpaligo sa swimming pool nga ara lang sa tiilan sa Mount Marapara kag nagaatubang sa city view. Ang tubig diri gikan sa tuburan
nga ginakuwaan man sang water source sang mga pumuluyo. Octagon ang shape sang pool, amo man ang ilang garden nga kun sa top view katahom tulokon. Kung weekends, kadamo sa nag-overnight diri. Kung weekdays, wala man sila nagakawadaan sa bisita nga pulo pa nga kag kaon diri. Ano abi kay kung ari ka diri, temporaryo mo anay malipatan ang kasakuon sa pangabuhi sa syudad. Hunisang hangin kag mga pispis lang diri ang imo mabatian. Mga pikaman, mamahaw, ma-overnight, ma-excursion, or ma-camping. Pwede na tanan ubrahon diri sa may treehouse sa Dalisay City. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping, di rin i-follow ang mga Facebook page sa YouTube channel, Digicast Negros. Ulupon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping, di Ruming!